Mga pumuluyo sang Barangay Bulilao, Mandurriao nakabaton sang serbisyo, kalingawan kag papremyo sa pagsaulog sang anibersaryo sang One Western Visayas. Sa dugang nga detalye makaupod naton si Daryl Marie Sarmiento live sa Barangay Bulilao, Mandurriao. Daryl? Kate, subong nga daw, isa ka memorable nga daw para sa aton tanan. Bangod subong, aton ginasaulog ang first year anniversary sa One Western Visayas. Gani gindala naton sa Barangay Bulilao, Mandurriao, ang kasadya kag serbisyo pamaagi sa Kapuso Barangayan. Kaina nagpatigayon kita sang serbisyo paagi sa libre nga masahe, pagunting sang buhok, subong man legal consultation, paagi sa Integrated Bar of the Philippines Iloilo Chapter. Kaga kaina nagpatigayon man kita sa nagkalain-lain nga serbisyo. Gani pamatian naton ang pahayag sang pila ka mga pumuluyo nga nakaambit sang serbisyo kag may ginahulat-hulat nga zumba sa barangay. Nami lang yan, siyempre nakapangayo man ko advice sa may pano, sa may legal advice ha. Tapos nakapagwa mo ko sa akong BP. Kate, subong nagapatayon sa gihapon ang kasadya sa barangay kag magluwas sa Zumba. Ginahulat-hulat gid sang tanan ang kasadya kag kalipay nga dala sang pokgipok. Nagapasalamat man kita sa tanan nga mga pumuluyo nga nagbuylog sa Barangay Bulilao, Mandurriao sa ila padayon nga pagpakita sang suporta sa Kapuso Network. Balik sa imo, Kate. Madamo nga salamat Daryl Marie Sarmiento.